Welcome sa aton nga programa Pulong sang Kabuhi kag sa sining nga tion magatuon na naman kita sa aton Sabbath School lesson, no? Kag ari na kita sa lesson 9 sa aton nga pagtuon sa sining nga quarter, no? Second quarter sa sining nga tuig. So lesson 9 may mabilin pa nga apat pa ka lesson, no? Okay, so before kita magasugod sa aton nga pagtuon mga kabyanan sa aton nga leksyon sa sining semana, magapangamuyo anay kita na mangayo kita sa bulig sa Ginoo sang pagtuon naton para nga mahanpan naton ini nga pagtuon. Ginoong Dios sa sining tiyo nagadangog kami sa imo, nagapasalamat kami Ginoo sang imo dako nga gugma kag kaluoy. Nga sa gihapon magatuon kami sining mga pulong nga makapalig-on sang amon nga pagtuo sa imo. Sang amon nga pag-alagad sa imo. Agud to Ginoo sang imo ikaduha nga pagkari maging kabahin kami sa tong mga tao nga imo nga pagaluwason. Kabay pag Ginoo nga mapun-an kami sang balaan nga espiritu sa siningation. Mapun-an kami sang langit nun nga kaalam. Sa mga tao nga nagatan-aw sa social media, sa radyo, kag kami man mismo kabay tingbon mo kami sa pagpakamaayo. Ginalauman namon Ginoo nga ini tanan makahatag sa amon sang benepisyo nga kami Ginoo makabatyag sang kalipay sa sining pagtuon. Madamo ka salamat sang imong gugma kag kaluoy. Ini ginaampo namon through the name of Jesus Christ. Amen. Okay, so sa sining tion mga kabyanan o magatuon kita sa aton nga lesson, no? Kag-ari na kita sa lesson 9, no? Sa aton nga pagtuon. Yes. So ang title sa aton nga pagtuon mga kabyanan ara sa aton screen, no? Sin, the Gospel and the Law, no? Sala, maayong balita, no? Kag ang kasuguan, no? So amo ning aton nga pagatunan, no? Kag may ara maning ining tatlo ka punto nga aton nga pagatunan, no? Sa sining tion, no? Aton ning pag-intindihon sa bug-os na aton nga semana nga pagtuon, no? Halin sa Sabado sang hapon kag hasta ini sa Huwebes naton nga pagtuon. So diri sa Sabado sang hapon amo ining aton nga introduction. So ang sala amo ini ang nagdala sa aton sang kabudlayan, no? Labi na gid ang kamatayon, no? Kay ang effects sang kamatayon sa aton kabuhi mga kabyanan may mga pag-antos, no? May ara nga kalisod, no? Kabudlayan, no? Kag problema kag kun ano pagid nga mabatyagan sang isa ka tawo kag ang padulungan tanan sina among kamatayon. Kag ang nagdala sini sa aton sa sini nga sitwasyon nga kabyanan amo ini ang sala, no? Ti mo lang gani nga sa aton nga pagtuon sala, gospel kag law, no? So diri anay kita sa sala nga aton nga pagatunan, no? Kag ini nga sala, no? Magadulong sa aton sa pagpalayo sa atong relasyon sa Dios kag sa tawo, no? Kag amo ni siya ang nagasiparar sa aton hambal gani ni Isaiah, no? Diri sa book of Isaiah chapter 59 mga kabyanan ang hambal diri sa aton tun-an kita or ginasugiran kita ni Isaiah, no? Ining aton nga pagtuon subong nga semana diri sa Isaiah chapter 59, no? Atong pagbasahon mga kabyanan, chapter 59 verse 2, no? Ambal diri, no? Tung nahnungod sang sala. Ambal diri, ang inyo mga sala amo ang nagasiparar sa inyo sa Dios, no? Kag amo ang kabangdanan nga nagtalikod siya sa inyo kag hindi na magpamati sang inyo mga pangamuyo na tungod sang sala. Kay bala mo kun atong balikan gani ang istorya sa una ni sang atong ginikanan nga si Eva kag si Adan, ang relasyon nila nakipag-istorya pa ang Ginoo. Pero tungod sining sala nga nag-abot sa tao, nagpalayo kita sa Ginoo, no? Hindi na kita mapamatian sang Ginoo tungod sang
wall, no, or ining border nga nagahatag sa aton sang separate, no, nagahatag sa aton sa pagpalayo sa Ginoo. Amo ina ang sala. Kag ining sala amo ini ang naggadaya man sa aton nga mga tagipusoon, no, nga ining aton ng sala nga ini nagapabatyag sa aton sang hindi maayo, no, nagasulod sa aton tagipusoon or nagabatyag kita sang hindi maayo sa tubangan sang Ginoo. Si amo ini nga amo na nagadaya sa aton, no, biskan pa ning aton nga kaugalingon, amo ning aton nga ginapapakig-away sa aton nga kaugalingon, ining sala nga ini dako nga awayon. Kumbaga sa kwan gani involved kita sa ginasiling nga great controversy, no, ti amo ina ti ining sala nga ini amo ini ang naghatag sa aton sang distansya between sa tawo kag sa Dios, no, kay biskan pa ang aton hunauna, ang baldar ang aton hunahuna, ang aton motibo, ang aton wala gusto, no, biskan ang aksyon naton, no, biskan ang aton mga ginahambal, no, kag ano pagid, kag biskan pa ang aton ginahuna-huna, kag tanan naton nga ginahimo, no, aksyon naton, te amo ini ang resulta sang sala, no. Ginadaya kita sa tanan naton nga aspect, every corner sang aton nga kabuhi tungod sining sala nga ini. So ining sala nga ini mga kabyanan, no, amo ini ang aton nga alawayon, no, involved kita sa ginatawag nga the great controversy, no. Kag ang Dios magahatag sa aton pamaagi kung paano niya kita, no, maibutang sa original nga kasaysayan sang aton gid nga kabuhi, no. Kay subong ari na kita sa resulta sang sala. So before sang sala amo gid ay dapat ang design sa Ginoo sa aton. So ihatag naton sa kay Sister Rachel ang dugang sang aton nga pagdoon sa Sabado sang hapon. Okay, salamat. So ang aton Brother Donald nga sadsaran niya teksto makit-an dira sa may Psalm 119 verses 93 kag 94. Nga siling siya dire, hindi ko gid pagkalimtan ang imo mga pagsulundan, kay paagis ini ginapadayon mo ang akon kabuhi. Imo ako gani luwasa ako, kay nagatinguha gid ako sa pagtuman sang imo mga pagsulundan. So amo ini Brother Donald ang aton mahimo, ang solusyon agod nga makalikaw kita sa resulta sang sala, agod nga ma-restore ang aton nga maayong relasyon sa aton nga Ginoo, kag makapanumbalik kita sa iya ang pagtipig sang kasuguan kag sang pagsulundan kag pagsunod sa mga pagsulundan sang Dios. So amoy na siya ang aton nga sarang mahimo agod nga makalikaw kita sa resulta sining sala sa aton nga kabuhi. Ang sala amo ni siya ang naga-deceive sa aton once gani nga ang tawo Brother Donald makakumit sang sala, nagatubo dayon sa iyang balatyagon ang feeling nga hindi siya takos gani nga ang tawo instead nga mapalapit dayon sa Ginoo may ara kita dayon sinang daw sting dira nga ginabatsyag nga hindi kita sarang, hindi kita takos, hindi kita angayan nga magpalapit pa sa Ginoo kay nakasala na kita, makasasala na kita. Kag ina siya amo ang deception sa aton, kay ang dapat himuon sang tawo nga kun siya nakasala automatic dayon sina amo ang pagdangop niya sa Ginoo, kay once nga ang tawo mahulog sa sala wala gid na siya mahimo, wala gid kita dayon sang mahimo sa aton nga kabuhi kun maano pa kita. Once gani nga ara na sa aton ang sala, na kumit na naton ang sala, wala na gid kita sang mahimo agod nga ma-restore ang aton nga kaugalingon, kundi nga ang solusyon kuntan sinidayon nga ang tawo mapalapit dayon sa Ginoo, kay ang Ginoo gid lang ang sarang makabulig, makaluwas no sa aton sa sinang aton sitwasyon, aton pagkahulog sa
sala. But ang reaction sang tawo isa lang kalalangay lang ina. Parehas ang reaksyon ni Adan kag ni Eva sang nakumit na nila ang sala, ang paglapas nila, Brother Donald, sa sugo sang Dios. Anong sugo sila? Nga hindi gid sila magkaon dito sa kahoy nga nagahatag sang kaalam sa paghibalo sang maayo kag malain. Sang nakumit na nila ang sala, antes nga magsinggitan ang tawo sang tabang bulig halin sa Ginoo, nagano sila, nanago, nalagyo, nanago gid sila sa presensya sang Ginoo. Amo na ang feeling nga nagadisib sa aton, kay dapat niya kita nga mga tawo daw na ko nakita ang ay mo siya may term diri sa aton nga leksyon niya, ang sala nagalamon sa aton, no? Daw ikaw bala i-captured ka sa sala nga daw hindi ka nakahalin dira, kag kun hindi kita kabalo manawag sa aton nga Ginoo, hindi gid kita dira makahalin. But ang Dios may gugmaon labaw sa tanan, Brother Donald, nga sa pihak sang aton nga sitwasyon nga kaangay sina nga daw hindi na kita makapalapit, hindi na kita makalin, nakapalagyo na kita sa Ginoo. Ang Ginoo mismo amo ang nagapangita sa aton. Dahil mo na siya ang grace sang Ginoo nga kung kita man daw hindi man tawiling magpalapit, mangayo bulig sa iya, pero siya amo ang offer sang bulig para sa aton, agud nga kita maluwas, matubos sa sina ngaton nga sitwasyon. Then kung kinanglan batuan ini naton, Brother Donald, ang sala, mag-struggle gid kita ya nga hindi kita sinima overcome sang sting nga ini sang sala nga ini. Kag dapat kay nga man kay kun hindi ni naton kitaan sang solusyon, dalon niya kita sini sa kalaglagan. Kay paagi sa sala, ang bayad sang sala among kamatayon, malaglag gid kita, Brother Donald, kung hindi kita magdangop sa aton nga Ginoo, kag pabay-an naton nga ang aton sala nagalamon sa aton. Balik sa imo. So manino, tungod sang sala, no, kay ang aton nga ginatunhan subong sala, gospel kag ang law, no, ari pa lang kita sa sala nga aton nga ginatunhan. Kay bala mo ining tatlo nga ini may ari ini connection, may ari ini nga ginataod-taod nga para nga ma-restore kita, no. Kay bala tungod sa sala, pinaagi sa gospel, mabalaan naton ang maluwas, may kaluwasan kita kay si Kristo among gospel gani ko naton pagatunan, no. Kag ang kasuguan nga man ano ang rason nga man ginhatag ining kasuguan, no. Ang tinutuyo sini makabiyanan to restore us, no, sa ang aton relationship sa Ginoo. No? Amo gini ang sentros ning aton nga pagtuon. Tungod nahulog kita sa sala, ara si Kristo ining gospel nga ini amo ani maka-restore sa aton liwat, makabalik sa aton to nga mga nga nadula sa aton nga kabuhi, no. Kag ang pinaagi sining kasuguan nga ini diri kita mahibaluan naton kung kita takos o kung hindi sa tubangan sa Ginoo. Okay, so magka-proceed kita sa aton nga pagtuon diri sa Sunday, no. Ang Sunday naman naton makabiyanan, distraction and temptation, no. Pagkabungkag kag tentasyon, no, pagtilaw, no, pagtilaw. Okay. So nagasentro ini makabiyanan sa istorya naman ni Samson diri sa Judges or diri sa Hukom o sa Book of Judges chapter 14, 16, no. Ara dara ang istorya 14, 15, 16. Ara dara ang istorya ni Samson, no. Nga si Samson mga kabyanan amo ang gintangduan, no, nga siya ang maga-protect sang katawhan sang Israel, no? Magaluwas sang iyang mga katawhan, no. Kaya bala mo dito sa panahon ni Samson to sa una makabiyanan, sigigid ang hingabot sa mga kaaway. Nasakop sila sa Palestine that time. Mga Palestino. Amo gid na ang kanila sa una. Ang kaya bala mo nagsugod ina mga kabiyanan dito sa panahon ni Haring David. Nga sa time ni King David, isingit ko lang wala ni sa aton niya lesson, no.
isingit ko lang ang gamay nga history. Dito pa lang sige na nga inaway kag ginahingabot or gina kung sa aton para sa aton nga lingwahe ginatumo-tumo no? Ginasakop nila ang Israel sa to. Kag si Samson amo ang gintugyanan sa Ginoo bindisyonan no? Nga gipadala sa Ginoo nga siya ang maging protector sang kwan sa Israel sa sina nga panahon sa iya nga time. Pero ang title ta distraction kag temptation no. Ano naman ang kwan sini? Ano naman ang connection sini sang aton title dito sa kay Samson no. Kay si Samson makita naton da pinasahi sa da nga tawo no. Makita naton da nga ang iyang power mas labaw sa iban no. Gitagaan siya gitagaan siya sang ginasiling bala nga kusog no or kinaiyang mas unique sa iban no. Kay ginahatag sa iya kung si Haring Solomon gitagaan sang kalam, si Samson gitagaan sang kusog no. Kag ini nga kusog nga tani ini nga kusog iya tani paghahalungan magapabilin sa prinsipyo sa Dios para magamit niya sa pagprotect sa iyang katawhan. Ti ano natabo distraction kag temptation ihatag naton kay Sister Rizal ang pagsaysay sa ini nga pagtuon. Okay. So dira no sa istorya ni Samson, si Samson wala mahadlok nung wala siya madlok wala man siya nagahatag sang boundary sa iya nga mga kaaway. Sa bagay nga siya mismo ang nagakadto dito sa lugar sa mga Palestino. Dito siya gakadto siya dito mismo. Wala siya mahadlok nga ginasulot niya ang lugar sang ilang mga kaaway. Inabangod sang kumpiyansa siya nga makusog bala siya ka makabato gid siya. Enough ang iya nga strength kag wala sa makadaog sa iya, Brother Donald, nga kung sino man ang magakontra sa iya pag-abot dito sarang niya ini maperde. Kumpiyansa siya sa sarili. Amo na siya ang iya nga iya ginatindugan nga bisan lugar sang iya kaway iya na ginasulod wala sa madlok bangod sang iya man nga kinaiya no pinasahi nga kusog wala sang may ara sina nga kusog hindi na siya kusog sang ordinaryo nga tawo kay kung basahon naton ina ginahatagan gid saya mismo sang balaan nga espiritu sang kusog no kaya hatagan gid siya sang balaan nga espiritu sang pinasahi gid nga kusog. Wala siya dira nagkinasulod niya dito gakadto gid sa dito. Sabagay gani nga dito gusto niya magpangasawa. Wala na siya nagapamati, Brother Donald, sa council sang iya nga parents. Sa mga laygay sang iya nga parents. Gusto niya nga dito mga sawa. Tiginambalan pa siya sang iya nga ginikanan nga wala ka nagid bala sang makit-an diri sa aton nga mga paryente or sa aton diri nga mga kaangay naton yung mga Israelino nga man nga dito kagid mga ngita sang asawa. Wala siya gapamati sa council sang iyang ang ginikanan bangod sang iyang self-dependence bala. Self-reliance niya. Rely na gid siya sa iyang kaugalingon nga ikasarang kusog. Gani nga dito gid gintuman niya nga magpangasawa gid dito sa lugar sa Palestinon. Bangod sang self-reliance, siya na mismo ang nagabutang sang iya kaugalingon sa temptation, Brother Donald. No? Siya na iya mismo ang nagabutang sa iya kaugalingon sa temptation. Ang pangamuyo ganida sa our Father, Brother Donald, ginagapangayo kitang ilikaw man kita sa Ginoo sa temptation. Pero sa kabuhi iya si Samson iya siya amo ang nagasuglo nagkakadto dito mismo kag nagabutang mismo dito sa temptation sa iyang kaugalingon sa temptation. Wala niya gin-apply ang prinsipol nga kinahanglanon para sa kadalagan sa tanan nga butang. Nambali sa may Matthew 6:33 kay nagsalig siya sa iya kaugalingon nga kusog bisan kabalo siya nga ato nga kusog halin sa Ginoo, no? Bisan kabalo siya pero
nagsalig na saya sa iya nga kaugalingon. Kabalugid ang Ginoo, Brother Donald, sang matuod naton nga kondisyon. No, kabatlo ang Ginoo kung ano ang ara sa sulod sang aton nga tagipusoon. Kung bala nagapaidalom pa kita sa iya or nagatindog na gid kita nga dependent na gid kita sa aton nga kaugalingon. Gani no sa may Revelation chapter 3:14 to 20, ang tanan nga nagasalig sa ilang mga kaugalingon nga nagahambal nga sila istungod nga kuan man siya sa Ginoo mo si Samson. Ti kung gasalig na kita sa aton kaugalingon nga daw sampai sufficiente ako sa kusog kung parehas kay Samson, sufficiente ang iya nga kusog sa pag-atubang kung sinuman dira nga mga kaaway ang magasugata sa iya. No? Gani dira man sa Revelation chapter 3 verse 14 to 20, ang mga katawhan sang Ginoo nga nagbatsyag man sang kaangay sina gin sabdong sang Ginoo. No? Remember sa istorya sang Church of Laodicea, ginsabdong da sang Ginoo ang mga pagkabatsyag sa mga tawo sang self-reliance. Self-sufficient na gid sila. Gani nga wala sila sang iban nga kinahanglan kay sufficiente, so sila na wala na nangin bugalon ang tawo na gani gin-rebuke dira sang Ginoo ina siya na si Ginoong Hesus no sang siya amo ning permi ang aton nga kwan nga si Jesus Christ amo ang aton nga sulundan, aton sulundon nga bisan pagani sang si Jesus Christ Dios no sang ari sa sa kalibutan na bisan nag 100% human siya ug bayan niya ang iya trono sa langit kag ginsuklob ang kinaiya sang tawo. Asang kabuhi niya diri sa kalibutan, wala siya, Brother Donald, naga-depart o nagahatag sang gap sa amay. Kundi nga na sige gid si Jesus Christ, gid na secure gid ni Jesus Christ nga siya konektado gid permi sa Ginoo, sa ama, sa Dios nga amay. Kay nga kabalo si Ginoong Hesus sang kunano nga klase ang pressure, no? Grabe kakusog ang pressure sang kalibutan diri sa aton nga ginaistaran nya kalibutan kag hindi naton sarangan paagi lang sa aton kaugalingon nga mga kapasidad kundi nga gakinahanglan gid kita sang bulig sang aton nga Ginoo. So amo na siya no nga sa kabuhi ni Samson sa kabuhi ni Samson nag-abot sa punto, Brother Donald, nga bangod sang iya nga self-reliance, ginbutang niya mismo ang iya kaugalingon sa temptation. Ano natabo sa iya? Nalaglag siya. No? Na pull siya into distraction, no? Dira. So amaw na siya. Bangod nga masyado siya nagasalig bala sa iya nga kaugalingon. So muna nga ang title Distractions and Temptation. Okay, so amo ina no sa kasaysayan ni Samson no kay biskan ara sa iya ang talent or ang gahom gitagaan sa sang gahom sang Ginoo kay ning pinasahi niya nga talent nga ara sa iya no aka mamang makusog ka lain niya nga talent or gahom nga ginhatag sang Ginoo sa iya. Pero nagapangatubang gihapon siya sang distraction kag temptation sa iya nga kabuhi. Nga kung hindi ka gani align sa imo kabuhi or pabilin sa prinsipyo sang Ginoo, ang distraction mag-aabot gid sa imo. No. Kag pag-abot sa distraction, ara dayon ang mga tentasyon sa imo kabuhi. Tamo sulod sa dito sa lugar sang Gaza. Diba namin ng Gaza, mga kabyanan, halin pa sang una, kag tubtub karon ang mga tao daya, mga mapintas na daya. No? Ang balgani sang aton nga pagtuon, nga mga previous na aton nga mga pagtuon, bisan dito gani sa panahon na lang ni Kuana, ni Jonah, nga ang mga tao dito, mga mapintas, butigon pa, no? Butigon, mapintas, wala kaluoy, wala gugma, no? Sumulod sa dito nga biskan pa ara sa iya kay nagsaling nagrely sabi siya ko galingon nagrely sa iya ko galingon nagsalig siya sang ginhatag sa iya nga kusog
Pero hambal ko gani, biskan ni hatag sa imo sang Ginoo ang kusog kung hindi ka mag-rely sa prinsipyo sang Dios, hindi ka magpabilin sa prinsipyo sang Ginoo, amo ni mo atubangon distraction kag tentasyon sa nga lugar. Wala na siya nagsalig sa Ginoo, Why hindi na? nagsalig na siya sa iyang akusog. Why ho? Nagkasaling na siya. Kay every time nga makamot tatlo sa kabisis gintistingan ra ni Delilah, no? Nga gintistingan sa da nga ara na ang mga Palestino nga magdakop sa imo, matong mga gimpangigot sa iya, nakalabugto to. Ti nagsalig siya sa iya kung galingon, sa ulihi kay ara sa dra, natintar gid sa. No, nag-abot gid ang tentasyon, kag wala ya gid ma-overcome ang tentasyon. Amo ini sa aton man nga kini apply naton sa aton nga panahon amo man no? Nga nakaibalo na gid kita sa sina nga lugar, distraction gid ang atong padulungan, kag may damo dira nga tentasyon, ti makadto kag gihapon di dira nga lugar or mag-upod ka sina nga mga tao, distraction kag mga pagtilaw ang magyan no. So proceed kita sa aton nga pagtuon no. Diri sa Monday naton no. So ang Monday naton, stronghold in my relationship with God no. So yata ko siguro sa imo ang pag-introduction sa aton nga Monday no. Okay, thank you. So, strongholds in my relationship with God. Mga makusog o mabaskog nga mga balabag sa aton relasyon sa Ginoo. Ano ini sila nga mga butang nga ang mga naghawid sa aton agud nga magtubo ang aton relasyon dira sa kay Kristo. 1 Corinthians chapter 10 verse 12 bambal dira. Parihas kay Samson nagsalig siya sa kaugalingon nga ikasarang anang self-reliance naton. Isa ina siya ka makusog nga magabalabag sa aton nga relasyon sa Ginoo no. Ikaduha dira, being hypocrite no, being hypocrite. Matthew chapter 6 verse 2 no, badira nga ginatun-an kita dira sa isa ka prinsipyo nga kun nagabulig kita or nagahimo kita sa maayo, hindi na naton ina siya pag ipakita kita pa agud nga dayawon kita sang mga tawo no. Kay kun aton ina ngahimuon, wala kita nagapangita sang approval sa Ginoo kundi nga sang approval sang aton nga isig katawo. Then kung dayaw-dayawo na kita sa mga tawo, nabaton na naton ang aton nga balos. Wala na kita sang balos nga halin sa Ginoo. Gani ginatun-an kita dira nga hindi kita mangin hipokrito o maging bugalon, magpakita kita sang aton nga mga maayo nga mga binuhatan. Be humble dira kay pareha sa kay Ginoong Hesus nga humble. Ano pagid nga mga butang ang nagabalabag sa aton, ang mga mabaskog nga nagabalabag sang aton nga relasyon sa aton nga Ginoo. Last anong Bisaya sang last? Kaibog. Pagkaibog, no? Kaibog. Matthew chapter 5 verse 28 to 29. Kuhaon naton kuno ang last sa aton mga tagipusoon tungod isa ini sa mga nagabalabag sang aton maayo nga relasyon sa Ginoo, no? Kuhaon naton ina nga mga butang kinaiya na ti kuhaon naton ina agud nga kitaya ma-free kita sa pag-upod sa aton nga Ginoo. Kay ini nga mga pamatasan, Brother Donaldo, mga kinaiya nga ini, amo ni siya ang nagahawid sa aton. Nagabalabag bala nga hindi kitaya makadiretso upod sa aton nga Ginoo. Kay may amo ini nga nagahawid sa aton. That's why nambala strongholds. Ambal dire, being critical and judgmental, mahilig kita nga mag-critics sa iban. May ligon kita mag-komentar sa iban, mangita sa mga diferensya sang iban, judgmental kita, no? Mahilig kita magbantay sa hulag sang iban kag critical, no? And judgmental. Then, ano ang ginatudlo sa aton dira? 1 Corinthians 4:5, ang Ginoo amo ang aton hukom. No, gani ihatag ta sa iya ang paghukom. Hindi na naton pag-ibater. Balaan mo, Brother Donald, ang paghukom tama ka budlay ini gani
tama gani ni kabudlay para sa aton nga buluhaton ining paghukom. Gani nga ginkuha inay sang Ginoo, gani nga ihatag naton ina sa Ginoo nga amo ang aton nga hukom, no? Hindi kita ang hukom, no, nga mahukuman kita sa aton isig katawo nga kita hulukman man. No, gani nga ihatag naton ang paghukom sa Ginoo. Ang Ginoo na ya ang makahambal kung ano ina siya nga klase nga tawo, kung tama ang iya nga ginahimo or hindi, kay wa ay kitaya kabasa sang iya nga sang iyang katagipusoon sang iban. Gani hindi kita mangin judgmental and critical. Madumot, no? Isa pa ini ka mga pamatasan kinaiyan haton nga nagaupang sang aton relasyon, maayo nga relasyon sa aton nga Ginoo ang pagkamadumot. Gusto naton permi magbalos sa mga tawo nga nakasakit sa aton. No, na permi aton nga balatyagon nga once gani nga kita na agrabyado, mabalos dayon no, mabalos gidayon kita. Ang aton mind automatic nagapaminsar kung ano dayon ang aton nga himuon balik sa iya. Ari ang laygay tag prinsipyo nga gintudlo sang Ginoo. Matthew chapter sorry 5:44. Ang baldiri. Matthew chapter 5 verse 44. Ang baldiri. Pero ako nagasiling sa inyo nga higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway bisan pa ang mga nagahingabot sa inyo pangamuyuan ninyo. No, amo na gali Brother Donald ang aton nga dapat itanong sa aton hunahuna kag tagipusoon, aton mangin prinsipyo, no, bisan pa nga ang mga tawo maka hurt sa aton, sa gyapon ang aton himuon amo ini ang pagdala sa ila sa pagpangamuyo. Kay hindi ni naton nga Brother Donald maliso ang huna-huna sang tawo. Kung akig siya, akig gidang tawo, hindi naton ina mabayluan ang iyang huna-huna. Ang aton lang mahimo sa iya amo inang pagpangamuyo, kay ang Ginoo lang ang makabaylo sang iya nga huna-huna kag tagipusoon. Kabadiri sa aton nga leksyon nya kung sagi kita paminsar sang malain sa mga nakasakit sa aton, parihas lang man ina nga nagabutang kita sang balabag sa aton tunga kag sa Ginoo. Na-notice nyo na nga kung may ara gani kita nga do kaaway, no, may ara gani kita kaaway kag ang aton ginapaminsar amo ang kalainan para sa iya, kay mabalos gid kita, kinahanglan makuha ko gid ang katarungan, no, amo na permi ang aton nga ginapinsar gani akig gid kita kag gusto gid naton nga ibalos ipabatsyag sa tawo ang aton man nga ginabatsyag. So daw gabutang gali naga-build up gali kita sang isa ka pader sa aton tunga kag sa Ginoo. Instead, no, magpray kita, ipangamuyo gali naton ina nga mga tawo amo na siya ang laygay sa aton sang Ginoo kag ginatudlo gid sang Ginoo sa aton, kay siya amo lang ang maka-change sang circumstances, no, bisan niya ang imo kaaway daw nagabuso-buso sa kaakid, kay daw suguron kagid nila sa lakayon kagid pangamuyo, kay ang Ginoo amo ang magabaylo sang ilang nga mga huna-huna nga bisan ang aton mga kaaway hindi makapalapit sa aton, hindi makahambal malain sa aton, ihatag sa Ginoo ang ina nga problema. Hambal diri kun aton pilion ang pagtugyan sa Ginoo sa aton mga sitwasyon, ginpili naton nga magpabilin sa dalanon nga ginalaktan ni Ginoong Hesus kag wala na sang makakontra sa aton, no. Mark chapter 9 verse 42 to 48, parabol ini Brother Donald nga kabandira nga kun ang mata mo among kabangdanan nga makasala ikaw, lukata. Kun ang imo kamot amo ang kabangdanan nga ikaw makasala,
utda ang imo kamot, amo na ang parabol dira. Kambal diri nga kun diin man diri sa aton na mention ang may ara kita, no? Sa dira bala sa mga bala sa mga at mga kinaiya to, mga pamatasan nga nagabalabag, kung diin man dira nga mga kinaiya or nga na mention may ara kita, aton ina kuhaon, no? Not literal kay parabol, no? Not literal nga luka kay nakakuan ka lukaton naton ang mata naton, utdon na naton ang aton nga mga kamot, no? Kung ano pa dira utdon man naton dalunggan kabati man ta o nano pagidira aton dila kay gambal man ta malain. Hindi na siya literal nga amo na ang aton nga obrahon, kundi nga ang hambal diri nga kun may ara ka sa mga kaangay sina nga makinaiya, kuhaon nimo ina, no? Kuhaon nimo ina kay delikado nga amo pa ini ang mga batasan nga makadala sa aton sa kalaglagan. Na gani ina iya nga ang mga pamatasan amo ina ang aton nga kinahanglan kuhaon sa aton nga mga kaugalingon, agod nga ang aton relasyon sa Ginoo magtubo, growing in a relationship with God. Gani ang aton nga theme sang aton nga quarter sang leksyon nga ini. Gani mo na nga mga butang ang mga kinaiya nga hindi maayo mo nang gapasiparar sa aton, amo nang nagapugong sa aton agod nga magtubo kita sa aton relasyon sa Ginoo kag amo ini ang laygay diri kuhaon ina nga mga kinaiya. Okay, so dugang na naton sa aton yung pagtuon, no? Kay ini nga aton nga ginatunan subong mga barriers ini sang aton nga relasyon sa Ginoo. Kumbaga sa kasablagan, no? Sa aton nga pagtuo sa Ginoo. So atong ginlaygay kagina dito kagina sa basahon ko anay no before kita magapadayon mga kabiyanan. Basahon ko anay ning 1 Corinthians nga ginambal mo kagina diri sa chapter 10 verse 12, no? Ang hambal diri gani kon maghuna-huna kamo nga ang inyo pagtuo mabakod na, magandam kamo kay basi kon makasala man kamo na. Kay dito sa panahon bala ni Samson, ibalik natin sa istorya ni Samson, kay bala mo ginatag ining verse para dito sa kay Samson nga istorya Connected sa pagtatasan ni Samson. Kay bala mo ang sitwasyon ni Samson, nagsalig siya sa iyang kusog nga ginatag sa Ginoo sa iya mo. Nag-rely na siya sa iya kaugalingon, no? Ti basta maga-rely ka sa imo kaugalingon, dulong igikis na sa kalaglagan, no? Will bring you down ang baldera sa aton ni pagtuon sa kalaglagan, no? Sa distraction. Ti nagsalig siya, no? Nagsalig siya. Ang balsang Ginoo sa aton, ang laygay sa aton diri ni Pablo sa mga taga Corinto, ang bal ni Pablo diri hindi ka mo magsalig, no? Ang bal diyo. Gani basi huna-huna kamo nga sa inyo nga pagtuo mabakod na, magandam kamo kay basi kon makasala kamo. Basi ka expect ka mabakod ako pagtuo, hindi ako masarangan sa tentasyon sina ka lugar da, bisan magkanto ko da. Makadto ko da kay strong niya ang ato niya pagtuo, no? Hindi kita mag-rely, no? Una gani nga ang stronghold naton ara gid dapat sa Ginoo mo. Ang aton nga kota o ang aton duog always ara gid sa prinsipyo sang Ginoo. Amo nang ginatudlo sa aton stronghold in my relationship with God, no? Ning aton nga pagtuo ning dapat miduog ini nga kung sa diin nga dira kita magakuha sa aton nga kusog na sa kay Kristo lang gid, hindi sa aton kaugalingon nga kusog, no? So amoy na madamo pagid nga mga laygay sa aton, no? Kagina dito hindi ka magkaibog, no? Kag ano pagid dito, no? Aton nga yun hindi ko panghatag ka, hindi ka pakita-kita nga nagapanghatag ka sang nilibo, no? Or kwarta o ano man, mga butang nga ina, no? Kay nagadulong ina sang pagpalayo sa aton relasyon sa Ginoo na amo lang aton nga stronghold in my relationship, no? Okay, proceed kita diri sa aton nga pagtuon diri sa Tuesday naton dalo, no? Ari naman kay bala mo ning aton nga pagtuon gani sin the gospel and the law, no? Kagina ang aton gintunan yan dato sa Monday about gospel ato. Ginatudloan kita sa mga binatasan nga dapat naton likawan nga hindi maayo na
ginatudloan kita nga mga binatasan nga maayo para nga ato relasyon maging closer. So natalakay na naton to kagina ang sin, no, ang sala. No, dito sa Sabado kag Domingo, sa Lunes kintalakay naman naton ang gospel. In gospel, in sugid niya sa aton sa kung anong himuon naton nga maayo. Kagyanda ari na kita sa law, no. Okay. Karon kung aton basahon ang Romans, no, Romans chapter 3, no, verse 20, no, ari diri. Nami kabasahon ta kini. Na na ato ni nagamit sa mga memory text bala, mga memory verse bala, sa mga bata sini mo ni ginagamit kami memory verse pero basahon naton, no. Diri sa version nga ako nga ginabasa nga Biblia, ambal diri kay wala gid sing tawo nga pagkamatarongon sa atubang sang Dios paagi sa pagtuman sang kasuguan. Ang kasuguan ginhatag ini para sa nga ipakita sa iya nga nakasala siya, no. Basta bala ato naman misinterpret naman bala nga wala nang kasuguan mo na ang bali Pablo sa taga Corinto, no. Wala nang kasuguan, no. Kay hindi man ang makapamatarong sa ato ng kasuguan. End of the law. Oo, end of the law na. Hindi niya, no. Ang kasuguan niya, hindi niya matarong sa aton o makaluwas sa aton. Ang hambal diri sa ni Pablo, diri sa puntas ang aton nga ginbasa, basahon ko liwat, no. Ang kasuguan ginhatag sa tao para ipakita nga nakasala siya. Amo na trabaho gani sa kasuguan, no. The function of the law. Ang function niya gatsugid sa simo, oh, ikaw nakasala ka, oh, ikaw nakahimo ka sang malain. Ikaw nakasala ka, hindi ka pwedeng luwason sang Ginoo. Ikaw nakahimo ka sang maayo, luwason ka gid sang Ginoo, na. O kung ikaw nakahimo sang malain, koreksyon ni ang imo kagalingon sa tubangan sang Ginoo, no, para pagkamatarongon ka ni Kristo, na. Okay, so amoy na no nga ang kasuguan wala niya nagasugid, no, nga wala niya ang kasuguan diri sa aton nga pagtuon na mo na ginakuan ko lang na ginatagaan ko lang emphasize na. Okay, so amoy na, no, kag kun aton pagid bagabasahon basta ang trabaho sa kasuguan hindi man manuluwasa, hindi man niya sa nagapakamatarong sa aton, kundi nagasugid lang ni Simo nga ikaw nakasala kag siya nakasala kag ako man nakasala, no. So hambal naman diri sa 1 John, hambal naman diri ni Juan, no, diri sa 1 John chapter 3, no, verse 4, no, ang hambal diri. Okay, ang hambal diri, ang bisan sino nga nagapakasala naglapas sang mga sugo sang Dios, kay ang sala amo ang paglapas sang sugo sang Dios, na amo gali na nga ang kasuguan dapat hindi paglapason, kay kung ginlapas mo ang kasuguan nakasala ka sa Dios. Amo na trabaho ya sang kasuguan, hindi niya savior or manluluwas nga kung magtuman ka sa kasuguan maluwas ka dayon, hindi. Ang trabaho lang gid sa kasuguan hindi ya sang manluluwas, kundi nagapahibalo lang nga ikaw nakasala. Kag kung ikaw nakasala, ginlapas mo ang kasuguan sa Dios. No, kadami sa explanation, no. Amo na gani nga ining nakasala ka, nakasin ka, pinaagi sa ning gospel ginatudloan kita kung ano himuon ta, kag gina-present man sa aton nga pagtuon subong ining kasuguan nga ini, nga ang kasuguan gali hindi niya manluluwas, kundi nagatudlo lang sa imo nga nakasala ka, nakahimo ka sa maayo or nakahimo ka sa malain. Kagkaron sa aton nga ginbasa din sa 1 John, nagasugid naman sini nga ang tawo nga nagalapas sa kasuguan nakasala sa Ginoo. Na amo na ang explanation sang aton nga kwan. So bala mo ning aton nga tagipusoon mga kabyanan, suno sa Jeremiah chapter 17 verse 9, no. Ang tagipusoon sang tawo malaot gid, no. Hindi gid matungkad ang kalauton sang aton tagipusoon, kumbaga sa kwan gani December gid nga aton nga tagipusoon. Ari din nagahalin ang kalautan sa atong tagipusoon. Mana ganin saktong kanta ni Haring David kag create in me a clean heart, O God. Kay bala mo ning aton nga aton nga tagipusoon, Sister Rizal, kanini nang mahigko, no. Isa na lang, kapunto ihat bago ko yatag sa imo, no. Ang loko no daw isa ka espiyo, no. Ang kasuguan daw isa ka espiyo nga kung magtulok ka sa isa ka espiyo, makita mo kung ano ang mga mancha sa imo nga kwan,
or mga buling sa imo nga or higko sa imo nga guya. Nagapakita lang nga ang espiyo ang kasuguan nagasugid nga ikaw nakasala amo gid lang naman, no? Amo man yung koneksyon sa aton nga kinatunan subong sang isa ka espiyo, no? Nga nakita mo gid ang imo diferensya, no? Ihatag naton kay Sister Rizal Andogan. Okay, so dalo. So hambal diri nga may ara sang sala ang tawo. Nga man nga na-identify nga may sala ang tawo. Kag sino ang tawo nga nakasala? Hambal diri sa may Romans 3 verse 23, ang tanan nga tawo nakasala, no? Muna wala sang exempted. Mambal man ang iban, bata pa man na siya. Lapsag man na siya, wala siya sala, no? Ang tanan nakasala kag nawad-an sang himaya sang Ginoo, no? Ambal diri sa may Psalm 51 verse 5, nga kita ginpanamkon meaning nature na gid niya sang tawo ang pagkamakasala. Ang pagkamakasala nature naton kay bisan pagani nga ginpanamkon kita sa sala. Ano ang anong konteksto sini nga kita nga mga tawo nga nag-exist sa sini nga kalibutan, natawo na kita during sang fall. Nahusap sa pagkahulog na sa sala, wala kita gin anak sang parehas kay Adan kag kay Eva sang ato pa sila didto sa sulod sang Garden of Eden, kundi nga kita tanan nga mga tawo ginbata na sang ara na naga-exist ang sala sa kalibutan. Gani wala sang exempted sa aton nga mambal nga wala sang sala, ang tanan gid nakasala. Kag inabangod nga may kasuguan, no? Gani may na-identify karon nga kita nga mga tawo nakasala bangod may ara sang kasuguan, na amo na siyang ginambal dira sa may 1 John 3:4 nga ginlapas naton ang kasuguan. Tamoy na siya, kung wala sing kasuguan wala man initani problema, Brother Donald, ining aton nga ginahimo. Pwede man ni naton padayonon, pwede man ni naton taguon. O pabayan lang kay waay man sang gasukot sa aton. Wala man sang nagahikotar sang hustisya o sang bayad, wala man. Pero ti kay ang hambal dire nga ang kasuguan ginlapas. Kagani nga nagpakasala ang tawo kay may ginlapas nga kasuguan, na apang bangod sa kasuguan nahibaluan ta nga kita nakasala, no? Hindi na yan naton may baluan nga sala kung wala kasuguan, no? Nahibaluan lang naton nga may nakasala kita bangod may ara sang kasuguan. Ambal dire daw kaangay nga ang kasuguan salamin, no? Kung wala dira sang nakabutang nga salamin kag wala ka man gatulok dira, hindi mo man makita ang imo nga image, di ka makabalo kung anong ara dahil sa imo yung tsura, di ba? Pero di kay may ara dahil sa salamin nga makita mo gid ang imong image dira, ay kundi makita mo ang kung anong ara dahil sa imong itsura, kung may buling ikaw, kung may nano nga higko dira, daw amo na ang kaangay sang nanon ni sang kasuguan, no? May iban pagidire nga agud maintindihan bala naton ning function sang kasuguan. Nangin klaro sa aton ang aton mga sala bangod na hibaluan ta ang law, no? Ang mga tawo, Brother Donald, nga wala man naklaruhan sang mga kasuguan sang Dios, hindi man niya ila klaro kung ano gid nga ang ilang salabton, kung ano gid ang ilang nahimo nga sala. Pero kita karon kay nagatuon kita sa kasuguan sang Dios. Exodus 20 verse 3 to 17, 10 commandments da mabasa, no? The 10 commandments ginsulat mismo na sang Ginoo, sang iya gid tudlo sang Dios ang nagsulat sang napulo kasugo nga ginhatag sa tawo dito sa Mount Sinai. Ginsulat ina sang Ginoo kag ginhatag ina sa mga Israelinon agud nga itudlo kag ipaybalo man na tani sa bilog nga sa tanan nga mga tawo sa bilog nga kalibutan. Namo na, that's the purpose. Kag ano pagidire kag
emphasize gid ni Jesus Christ ang importansya sini sang ang isa ka eskriba o scribe nagpamangkot sa iya, no? Ano ang importansya sang kasuguan, no? Ang baldira sa may Mark 12 verse 28, ano gid bala ang labing importante nga sugo? Oo. Ano gid bala ang labing importante nga sugo? Amo na ang pamangkot. Sabi mo kung dako ni Abi Brother Donald nga balaison ining napulo ka sugo sa aton sadto anay bisan pa sa aton panahon subong. Kay may nagahambal nga ining napulo ka sugo wala na sa aton panahon kay iya lang na sang mga Israelinon sadto. Ano hindi kita way kita idalom sang amuna nga kasuguan. Hambal diri gintistingan gid sang eskriba si Jesus Christ. Kag gin-emphasize gid ni Jesus Christ ang importansya, no, ang importance sang kasuguan. Mark chapter 12 verse 28. Hambal diri 28. 28. Hambal diri may isa ka manunodlo sang kasuguan didto nga nakabati sang ila diskusyon. Nabatian niya nga maayo ang sabat ni Hesus. Gani nagpalapit siya kag nagpamangkot man, ano gid bala ang labing importante nga sugo? Amo nagpamangkot, no? Mark chapter 30 kag 31 baldiri. Gani amo ning duha ka importante nga sugo. Gani gugmaon mo ang Ginoo nga imo Dios sa bug-os mo nga tagipusoon, sa bug-os mo nga kalag, kag sa bug-os mo nga una-una, kag sa bug-os mo nga kusog. Kung aton ini Brother Donald tun-an sang madalom ining verse 30, bug-os mo nga kusog, bug-os mo nga tagipusoon, bug-os mo nga kalag, bug-os mo nga huna-huna. Kabilugan na sang imo nga being as a human, no? Kag ina siya kun imo na sa tun-an, paano mo ni mahimo? Ara na gin isa-isa dira sa napulo ka sugo. Ang ikaduha, ang madason niya labing importante nga sugo amo ini. Higugmaon mo ang imo isig katawo pareho sang pagigugma mo sa imo kaugalingon. Wala na sing sugo nga labaw pa sa sining duha. Kagin palagsan ina dira sa may Matthew chapter 20 verse 40 nga ang bug-os nga kasuguan ni Moses kag ang mga sinulatan sang propeta napasad sa sining duha ka kasugo. So gani nga ang napulo kasugo sang Dios nga sulat sa God's finger dito sa Mount Sinai kag ginhatag sa mga Israelinon ginbato ni Moses kag ang kasuguan sa aton panahon subong nga ginsugid ginmando diri ni Jesus Christ nga nasum up sa duha kadako nga sugo amo man na gyapon nga kasuguan ang ginapatuman sang Ginoo sa aton nga nagatudlo sa aton nga kita nakasala. Maldereo sa tuanay ginhatag ini nga napulo kasugo sa may Mount Sinai sa mga Israelinon apang subong ginhahambal ini sa aton ni Ginoong Hesus. Hebreo chapter 1 verse 1 kag 2. No, sa tuanay ginhatag ina, literal nga ginhatag ina sa mga Israelinon kag sa aton panahon subong ari ang gambal. Sang una nga panahon madamo gid nga bisis nga naghambal ang Dios sa aton nga katigulangan sa nagkalain-lain nga paagi sa mga propeta. Pero sa sining ulihi nga mga inadlaw naghambal siya sa aton paagi sa iyang anak. Paagi sa iya ginhimo sang Dios ang bug-os nga kalibutan kag siya man ang iya ginpili nga mangin tag iya sang tanan nga butang. Sinuna ang
tudlo sa aton, nakipag-istorya sa aton subong, sa aton panahon, kay ang nagap-istorya dito sa sa mga katigulangan sa mga Israelinon, ang hambal diri ang Dios kag ang mga propeta. Sa aton uli ang panahon si Jesus Christ na amo ang naghambal, nakipaghambal sa aton, gani nga ang New Testament ini tanan kay Jesus Christ ini siya. Parte na ni sa kay Jesus Christ nga nagapanghambal, parte sa aton nga mga nagapakigambal sa aton nga mga tawo. Ining kasuguan nagatudlo sa aton kung paano naton i-deal ang aton nga relasyon sa Dios kag sa aton nga isig katawo. Pero gin-impluwensyahan ini ni Satanas, no? Ginsamad ini ni Satanas nga tani ang kasuguan magatudlo lang sa aton kag magapabatsyag sa aton nga mga tawo sang gugma sang Ginoo. Pero ti kay iya man ni gin-impluwensyahan sang malain. Kay ang balgan ni da si Satanas amo gid ang ginhalinan sang tanan nya kalautan. Ti gin-impluwensyahan man niya ni ang kasuguan sang Ginoo nga ini kuan niya man sa mga tawo nga ini nga kasuguan nagapabugat lang sa aton, kabugatan, no, kabugatan sa aton nga balgani nga nagalimit ini sang aton nga freedom, no. Pero gani ang baldira ang matuod nga ang kasuguan amo ang nagahatag, nagaprotect sang aton nga freedom. Kag nagaprotect man sa aton nga dira kita magkabuhi sa gugma sang Ginoo, no? Amo na gani nga ang kasuguan sang Ginoo hindi ini Brother Donald po pwede nga madula. Kay kung madula na ini ang kalibutan naton mangaginlaot malaot ni. Kay kung wala sang kasuguan, ang tanan nga mga tawo magahimo na lang pagusto sang kalautan. Gani mga utod, mga kaabyanan namon nga nagapamati sa sini nga mga nga mensahe, hindi nga programa, aton gid hibaluon ang nanungod sa kasuguan sang Ginoo. Agud nga aton ini masunod, agud nga makalikaw kita sa mga sala nga magalaglag sa aton. Ibalik ko anay sa imo. Okay, so amo ini no proceed na kita sa aton nga pagtuon. Okay. There is a Wednesday, no? So Wednesday na kita, no? So ang Wednesday na naton amo na ni, no, gin-combine na ang gospel kag ang law. So ang title diri, The Law and the Gospel, no? So si Jesus Christ, no, nag-explain, no, nag-explain nga kung ano ang iya connection sa kasuguan, no? Kambal gani ni Jesus Christ diri sa Mateo, ato na ni pagabasahon mga kabyanan para makuha ta ang punto sa aton nga pagtuon. Kambal diri sa Mateo chapter 5 verse 17. Kambal niya, hindi ka mo maghuna-una nga ako nagkadto, no, o ko nagkari diri sa kalibutan para ibaliwala ang kasuguan o dulaon ang kasuguan ni Moses kag ang mga sinulatan sa mga propeta. Wala ako diri nagkanto para nga dulaon nila, kundi sa pagtuman, no? Sa pagkamatuod, samtang ara pa ang langit kag ang duta, wala gid sang bisan gamay nga parte sa kasuguan nga mawala hasta nga wala hindi tanan ini matuman, no? Kung aton pagatunan ini makabyanan aning Matthew chapter 5 verse 17 to 18, no? Hindi lang ni kasuguan dito sa santuary ang ginaistoryahan, kundi tanan ini nga kasuguan ang ginaistoryahan. Kaya pala mo may kasuguan nga dala na sa sulod sa santuaryo, dala na sa mga paghalad, no, or ceremonial, no, ginatawag na sa aton nga ceremonial law. Part ina sining Matthew 5:17 to 18, no? Subong man ang Ten Commandments, part man ini sa Matthew 5:17 to 18. So may ara ka kasuguan nga gindula, may ara man niya kakasuguan nga still nagapabilin gihapon mo to ganing ginambal ni Jesus Christ kagina. May nababangkot siya kung ano ang labing dako nga kasuguan, gugma sa Dios kag gugma sa tao. Ti inang gugma sa Dios kag gugma sa tao, hindi niya bag-o nga sugo.
gisambit na niya didto pa lang niya sa Old Testament nga ang paghigugma sa Dios sa bugos mo nga tagipusoon, sa bugos mo nga kalakag, sa bugos mo nga panghuna-una. Kag ang paghugma mo sa imoy sigkatawo, ara magisambit mo na sa Old Testament, yan hindi niya bag-o. Ginkuan ay na, gin replay lang kumbaga ni Jesus Christ, no? Ginsulit lada, kag ginbutang niya lang sa duwa ka tinaga, gugma sa Dios kag gugma sa tao. Kay kung imo na pagatun-an makabiyanan, ang sulod sa gugma sa Dios kag gugma sa tao, ang Ten Commandments nga ginsulatan sa God's finger sa Dios. Amo gyapon ina, biskan ano nimo ka ba pabaliskad sang istorya, amo gyapon ang padulungan sina. Nga ang Ten Commandments amo ning gugma sa Dios kag gugma sa tao, no? Lainon mo lang ang meaning, pero ang content amo gyapon bisan lainon nimo, imo pang huna-una, imo lang yung huna-una, lainon mo ang sentro, ang konteksto gyapon sining gugma sa Dios kag gugma sa tao. Ten Commandments gyapon nila. Hindi gid naton ina madula, no? Okay, ano pa gid? Kay amo ina siya ang kasuguan, amo ni siya ang nagaprotect sa tao, no? Anong gina sila nga gugma sa Dios kag gugma sa tao. Butang naton, no? Kung ginihigugma mo ang tao, hindi ka magpatay ara na sa pulo ka sugo. Hindi mo sila pagpamatyon. Oo. Hindi mo sila pagkawakan. Hindi ka magpangawat, no? Dili ka magsaksi sa di matuod, hindi ka magpangnahi kag ano pag hindi maginahambal na sa pulo higugma ang imo imo pag tahuron ang imo amay kag ang imo iloy, no? Ara ina gugma ina sa tawo. Kag kung may ano pag nga idugang mo da ang ara man gyapon nakasulod ina sa gugma gyapon sa pulo kasugo gihapon ang content sila ang inang kung ano man niya idugang mo nga kasuguan nga ginatuman ara gyapon ina dra sa sulod sa Ten Commandments gyapon ina nga gisambit ta kung nahanungod sa pagpatay, no, gatulok ka pa lang ginapatay mo ara gyapon, no, iyan na gyapon bisan la inon mo yang istorya ang Ten Commandments ara gyapon, no, amo gyud pabilin isa gyapon. So amo ni siya nagaprotect sa aton, higugmaon mo imo sa katawo kag amo man ni ang aton nga protection sa tubangan sa Ginoo. Kay kun wala ka nagahigugma sa Ginoo, sigurado gid malaglag ka. Na okay, amo ina. So amo ini siya nagadulong sa aton kag amo ini ang sentro, si Jesus Christ ang sentro sang kasuguan. Muna gani Christ is the law, no? End of the law. The end of the law. Kay siya ang sentro na sa kasuguan. Nga man naging sentro sa kasuguan. Kay tungod sang ginatsalan dira nga if you love me keep my commandments, gugma gyapon si Jesus Christ gyapon ang sentro sina. Kumbaga ang tawo nga makasala palapit kay Jesus Christ kay ang law magademand gid sa kamatayon, no, sang bayad, gagang bayad amo ang kamatayon. Te ano mahimo sa tawo nga kasala palapit sa kay Jesus Christ. Karon kun ara na kita kay Jesus Christ, no, that's the end of the law. Kay nga man wala na sang power dayon sa aton ang ang law. Kay nabayaran na ni Jesus Christ sang iya nga dugo, no, ang demand sang kasuguan. Amo na nga end of the law, no. Nabayaran na ni Jesus ang demand sang kasuguan niya kamatayon para sa aton nga mga makasasala. Gani nga wala hindi na makagahom sa aton ang kasuguan. Amo na nga kun ginasunod lang ni naton ang kasuguan, Brother Donald, sang Dios, hindi ni maggahom sa aton kundi mag-protect sa aton. Hindi ni mag-demand sang aton kamatayon kundi nga mag-protect ini sa aton. Diri na kita, Brother Donald, the law and the gospel, no? Matthew chapter 5 verses 17 kag 18, no? Si Jesus Christ bilang gospel, ginbasa mo ni kagayna, no, nga si Jesus Christ, ang relasyon ni Jesus kag ang kasuguan, hindi sila pwede magbulag. May ara nga gambal, Brother Donald, kaya may mga gatuo nga wala nang kasuguan kay ari na kita sa kay Jesus Christ, kay si Jesus Christ ang end of the law, no? Pero ining gospel and gospel and the law hindi ni magkakahulugan. Hindi ni sila magbulag nga duwa ang kasuguan. Si Jesus Christ is the gospel, no? Ini ang kasuguan amo ang nagaamlig sa aton o nagaprotect sa aton
nagaamlig man ini sang aton relasyon sa Ginoo kag sa aton relasyon sa aton isig katawo. Tungod pang saysay mo kagaina no nga kun ang kasuguan ba content ba nga man nga anong pag-amlig sini sang aton relasyon kay wala naton ginahimuan sang malain ang aton isig katawo. No, amo na ang sugo sang Ginoo sa aton. Pero kun liplapason naton ining kasuguan, terrible man ang konsekwensya nga aton nga pagabatunon. Kay ang konsekwensya ni amo ang kamatayon sa impyerno. Patod nga kamatayon atong ginhambal sang Ginoo sa kay Adan kag kay Eva nga mapatay gid kamo nga totoo. Na so amoy na siya. John chapter 14 verse 15 nagasiling, kung ginahigugman ninyo ako, tumanon ninyo ang akon mga sugo. Ang kasuguan gali Brother Donald, ang sentro sini amo ang gugma. Ang kambalo pa ko aton pagigani na nga tun-an, God is love, no? God is love. Ang sentro sang kasuguan amo ang gugma. Kag ano sinoy na ang gugma, ang Dios. Kinaiya ina sang Ginoo ang pagkamahigugmaon. Bangod ang tanan nakasala suno sa Romans chapter 3 verse 23. Tungod ang tanan nakasala kag indi ta karon takos sa panulok sang Dios. Wala na gid kita sing paglaom ang matuod nga aton nga sitwasyon, nagahulat kita sang aton patod nga kamatayon sa impyerno tungod sang gugma sang Dios. Amo na gani ang ginambal naton kay giina nga God is love. 1 John 4:8, God is love. Si Ginoong Hesus napatay para sa aton agud kita tubuson sa sinang patod nga kamatayon. Na amo ina ang maayong balita, the good news. Amo na siya ang gospel. Kung magtuo kita kay Ginoong Hesus, diras John chapter 3 verse 16, John 3:16, permin hambal na siya sa malipot nga pag-pronounce John 3:16. Nga kung kita magtuo sa kay Ginoong Hesus, hindi kita mawala, kundi may kabuhi kita nga wala sing katapusan. Paagi sa kamatayon ni Ginoong Hesus sa krus, natubos kita nga buot silingon, napatawad na ang aton mga sala. Gani nga kita ginatudluan nga magtuo kita sa kay Ginoong Hesus. Agud nga hindi kita mapatay ang kasuguan, hindi magdemand sang aton nga kabuhi kay nabayaran na ina sang dugo ni Kristo didto sa cross. Gani magpasakop kita paagi sa pag-aton mga pagtuo sa kay Ginoong Hesus. Balik ko sa imo. So amoy na no nga ang the law and the gospel no. Wala ni siya bulag no. Ara gid no. Si Kristo kag ang kasuguan ara gid kay ambal gani ni Kristo kun naigugman niyo ko tumana akon mga sugo. Ano ina nga mga sugo? Ang napulo ka sugo. Pulo ka sugo ara ta gyapon. Testing iba lang hindi mo pagsundo ng pulo ka sugo no. Ubra ka da sa imong sugo kay bala mo ang iba na bigo obras lang lain niya ang sugo ni Kristo ya lain niya ang pagpatay sa unaya sa panahon ni Moses ya kinanglan literal nga patyon mo gid ay subong ka tulok ka pa lang ginapatay mo na ang tao no natulok mo lang sa malain kag ina pagtulok sa malain nga ginapatay mo tao dito sa Old Testament ara na ina gani hindi na yan lain sa pulo ka sugo nga pagpatay. Kay kung hambalon mo nga lain ang pagpatay sa pulo ka sugo, kag sa subong pagpatay sa pulo ka sugo. Hay sang wala pa sang napulo ka sugo, anong klaseng pagpatay naman to? No? So, masaling ka, every generation nga gusto mong ginapagawa, lain-lain nga klaseng nga pagpatay. No? Kaya sa panahon ni Cain, kag ni Abel, anong klaseng pagpatay ato? Sa panahon ni Noah, anong klaseng pagpatay dito? Sa panahon ni Abraham, anong klaseng pagpatay? Kag sa panahon ni Moses, anong klaseng pagpatay? Kag sa aton nga panahon, anong klaseng pagpatay? Hambalon tala lain-lain. Hindi isa gihapon ina klase nga sala sa tubangan sa Ginoo. Kung sa imo nga
nga nagahambal ka nga lain naman ina iya sa imo na iya nga panguna-una. Pero ang konteksto sa Biblia, ang pagpatay or ang paghimo sa sala sa tubangan sa Ginoo, disil lang. Isa lang. Isa lang. Oh, kag hindi gid na Brother Donald nila mabutigan. No, kay kung sino man ang nagapanginwala sina daw kaangay lang nga gabutig sa Brother Donald nya man. Ginsulat na ina diri sa aton tagipusoon ang ina nga kasuguan gani nga nakaibalo gid kita. Hindi gid kita ya maka-deny nga wala kita kabalo sang kasuguan sang Ginoo. Okay, so proceed kita sa aton nga pagtuon. No? Ang aton nga pagtuon sa Webes na aton nga pagtuon amin ni no. Ang title, no? Ang baldere, Knowing and Doing. No? Hibaluon naton anay kag sundon, himuon. No? To kinahanglan naton anay hibaluon kung ano ba lang kinahanglan naton nga himuon bago naton hibaluon anay naton bago naton himuon. So ano ini? Yatag naton kay Sister Rizal. Okay. Ang pagsugod. Matthew chapter 7 verse 21. Madamo nga mga tawo ang nagatawag sa akon nga Ginoo, pero wala nagakahulugan nga masakop sila sa paghari sang Dios. Ang mga tawo lamang nga nagatuman sang kabubuton sang akon Amay sa langit, amo ang masakop sa iya paghari. So amo ina akon atron ini nga kinan amo ni siya Brother Donald ang nagatuman lang nagatuman kay hindi lang po pwede nga magtuo lang kita kay Ginoong Hesus tapos hindi kita magtuman na so amo na siya nga knowing and doing, no? Kilalahon naton ang aton nga Ginoo kay kung nakilan-an gid naton ang aton nga Dios nga ginaalagad, nakahibalo kita kung ano ang iyang kabubuton. No? Kinahanglan naton kilalahon gid naton aton Dios agod maalagad naton siya sang husto. Hindi lang kita maghambal nga nang nagatuo ako tapos wala man naton gina dig deeper kung ano gid ang kabubuton sang Dios. Wala na naton, wala man kita care sa paghibalo sina agod nga matuman gid naton sang husto ang aton nga Ginoo, no? Amo na nga sa subong sa aton panahon bisan nanon bisan gambal nagatuo man kami. Pero ang hambal diri sa Matthew 7 verse 21, hindi tanan nga nagatawag sa Ginoo nga Ginoo masakop sa paghari sang Dios, kundi ato lamang nga nagatuman sang kabubuton sang Amay. Diri sa may Hosea chapter 4 verses 1, 6 kag 10 hambal diri. Kamo nga mga Israelinon nga nag-istar sa duta sang Israel, pamatiin ninyo ining akusasyon sang Ginoo batok sa inyo. Wala na sing tawo sa inyo duta nga matutom, nagahigugma kag nagakilala sa akon. Verse 6 hambal diri, nagkalalaglag ang akon katawan tungod kay kulang sila sa hibalo parte sa akon, kay kamo mismo nga mga pari ginsikway ninyo ang ihibalo parte sa akon, gani isikway kuman kamo bilang akon mga pari, gin kalimtan ninyo ang akon kasuguan, gani kalimtan kuman ang inyo mga kabataan. So amo ni wala naton ginahibalo, no? Wala naton ginahibalo ang kabubuton sang Ginoo agod nga aton ini masunod or matuman sa aton nga pagkabuhi, no? Hindi lang ni Brother Donald dire nga enough nga kita makahibalo sang kabubuton sang Ginoo, apang aton man gali ini Brother Donald ipahibalo sa aton yung mga kabataan, no? Amo na ni dire evangelism na ni Brother Donald kay kinanglan ang pagkahibalo naton sa aton nga Ginoo, ang pagkakilala naton sa aton nga Ginoo, isugid man naton, ipahibalo man naton ini sa iban nga mga tawo agod nga sila man magpati kag makahimo man makatuman man sa kabubuton sang Amay din ang ilang nga mga pagtuo, hindi ini manginwala sang pulos, no? Amo nang ginambal diri nga tungod ang mga katawhan kamo nga mga katawhan kulang sa ihibalo parte sa akon, kulang sa paghibalo,
wala gintun-an kung ano ang kabubuton sang Ginoo. Ang aton mahimo sa paghibalo sang kabubuton sang Ginoo, amo ini ang pagtuon sang Biblia. Dira naton may baluan ang mga pagsulundan kag kasuguan sang Ginoo, kay ang kabubuton sang Dios amo ini ang iya nga kasuguan nga aton ini nga tumanon. Verse 10 nambal diri, nagakaon kamo matuod pero hindi kamo mabusog, nagasimba kamo sa mga Dios nga ginapatihan ninyo nga makahatag sang bata pero hindi kamo makapabata tungod kay ginsikway ninyo ako. Amo ini kun aton lang bala Brother Donald ini, bisan literal nga nato hangpon naton literal applicable gid ini kag makatandog gid ini sang aton nga mga pagtuo sa subong aton nga panahon, nga kun tani nga kun aton lang ini pamatian kag kun aton lang ini iaplikar sa aton nga kabuhi, makabag-o gid ini sang aton nga mga na pagtuo, no, mabutang gid ini sa sang aton pagtuo sa entsakto nga maalagad gid naton sang husto ang aton nga Ginoo. Ang pamaagi sa pagsulod sa ginharian sang Dios amo ang pagtuman sang iyang kabubuton. John 17 verse 3 hambal diri. John 17 verse 3 hambal diri. Kag amo ini ang kabuhi nga wala sing katapusan, nga ang mga tawo magkilala sa imo nga amo lamang ang matuod nga Dios kag magkilala man sa akon nga imo gin padala, no? Ang magtuo kung ang mga tawo di na magtuo, no, sa kay Kristo, kay sa Amay na lang, no? Hindi na magpati sa kay Ginoong Hesus. Ti amo nang ginahambal diri nga hibaluon gid naton ang kinaiya sang aton nga Ginoo kag ang iya nga mga kasuguan kag pagsulundan, agod nga aton siya maalagad sang husto, matuman naton ang iya nga mga sugo, mga pagsulundan, agod nga ang aton nga mga pagtuo hindi manginwala sang pulos, kundi nga samtang nga gapaabot kisa kita sang tion nga kita nga ang Dios magbalik sa sining kalibutan, mangin malipayon gid kita sa pagbaton sang padya sang kabuhi nga wala sang katapusan, kag aton gid nga i-enjoy ang kabuhi didto sa ginharian sang Dios upod sang aton nga Ginoo. Balik ko sa imo. Okay, so knowing and doing, no. Hibaluon naton ang maayong balita, no. Hibaluon naton ang prinsipyo sang Ginoo, tumano naton ang prinsipyo sang Ginoo. Kag himuon naton tumano naton. Ibaluon nanay naton, muna gani nga once nga makabati na gani kita sang pulong sang Dios, so sisaan nyo, sisaon ta, no. Kag kung may baluan ta na nga amo ni dapat himuon naton, ti himuon mo nang laygay sa aton, ti preach the gospel gyapon, no, ini nga mensahe. Pero gusto ko na basahon ini ang isa ka verse, no, before kita magatakop sa aton yung pagtuon. Ang baldrio sa Matthew chapter 7 verse 24, ang baldri, gani ang bisan sino nga nagapamati kag nagatuman sang akon ginatudlo, pareho siya sang tawo nga maalam nga nagapatindog sang iya balay sa pundasyon nga bato. Tiyama na kung sino ang mga tao nga nagapamati kag nagatuman, no, sa ginatudlo sang Biblia o sang pulong sang Dios, isa siya ka maalam nga subong nga maalam nga nagapatindog sang iya balay dito nga pundasyon nga bato. Di ko nato na pagatunan ang pundasyon nga bato, siyang bato si Kristo, no? Hindi pwede nga magpangkada sa balas. Ang balas sa suli makuan yan sa tubig. Isa lang nakadapya. Sa katapya sa tubig, matunaw mo na nga sa pundasyon gid. Ti hibaluon mo knowing, no? Hibaluon mo ang pulong sa Dios kag tumanon, doing. Okay, so sa pagtakop sa aton nga pagtuon sa sininga semana, pangabayon naton Sister Rizet sa pangamuyo. Okay, pangamuyo kita. Balaan kag may gugmaon namo niya Dios nga yara ka sa kataasan sa mga langit. Nga pasalamat kami Amay sang imo kayo sa pagkaupod sa amon sa sini nga
tion sa pagtuon Ginoo kag sa pagsaysay sang imo mga pulong diri sa leksyon. Kabay pa nga ang imo Ginoo blessing mabaton sang kada isa nga makabaton sini nga mensahe kag magabulig sa ila Ginoo nga makatuman sa imo kabubuton. Kinatugyan namon ini dira sa imo pagtumala, paggahom. Kabay pa nga ini Ginoo makaliso gid sa mga pagtuo or sa mga hunahuna sa mga tawo nga makabatik sini. Kinatugyan namon ini dira sa imo pagtumala. In Jesus name we pray. Amen.